giving you the best music with love. The first lovely FM radio station in the heart of Bakuyangan. Only here at 96.7 The Lovely FM. Lingawan ka mo namon mga palangga. Keeping our commitment to serve the municipality of Winobaan through music news, quality education, and information. Ding ka pa! Dinata Palangga! This portion was brought to you by Lovelane's Pharmacy. Para sa doctor's prescribed na bulong, Lovelane's Pharmacy lang ang isa sa masaligan. Lovelane's Pharmacy, located along National Highway, Barangay Bakuyangan, Hinubaan, Negros Occidental. Lovelane's Pharmacy, ang butika nga may kabalaka kag pagbalangga. That song was brought to you by Zia Appliance Center. For home and kitchen appliance that fits to your budget, Zia Appliance Center, located along National Highway, Zone 3, Barangay Bakuyangan, Hinubaan, Negros Occidental. Zia Appliance Center. This music segment was brought to you by 1-2020 Zia Corporation. Balaklon sigurado, kumpleto barato. Located along National Highway, Zone 3, Barangay Bakuyangan, Hinubaan, Negros Occidental. 1-2020 Zia Corporation. Nandito na, bago, epektibo, garantisado na herbal ngayon, Imbi Malunggay Capsule na makalunas sa iba't ibang karamdaman o sakit, pangdagdag sa bitamina at minerales para sa kalusugan at sigla ang katawan. Walang side effects, walang overdose dahil 100% pure herbal. May kasabihan, health is wealth, kaya alagaan ang katawan sa paraan na uminom araw-araw ng Imbi Malunggay Capsule. Ito po si Cesar Albor. Hello mga labs! Masami sa aton nga kung home appliances ang paghahambalan. Gusto naton mapag-on. Nami kag elegant ang design. Home appliances nga shoot ang presyo kag swak sa dasigay kag convenient nga lifestyle. Home and kitchen appliances ang ginapangita mo? Worry no more. Solved na ang problema mo. Ginapakilala Zia Appliance Center. Zia Appliance Center. Zia Appliance Center. Kumpleto sa tanan nga mga basic home entertainment kag kitchen appliances such as microwave oven, LPG burner, o kung gas stove, blenders, rice cooker, coffee maker, oven toaster, electric fan, electric flat iron, electric kettle, o kung heater para sa madasig nga pag-enjoy sa inyong manamit nga kape. Steamers, astig kag elegant na ang living room o kung ang sala sang imo balay. Bangod available na ang Astron Android-powered digital smart TV, washing machine, Bluetooth speaker, amplifiers powered by DB Audio Quality Sound, DB Audio speakers, transistor radios, equalizers, kag madamo pa. Gani mga labs, bisitahin na ang pinakabag-o nga appliance center sa lugar. Zia Appliance Center. Zia Appliance Center. Zia Appliance Center. Ara sa sulod sang 1-2020 Zia Corporation Building, atubang sang Zia Hardware. Enjoy life to the fullest with convenience at Zia Appliance Center. Bakal na! It's so Aniana, pag-o, epektibo, garantisado. Imbi Malunggay Capsule, ang labing popular nga herbal karon nga nakaalim sa daghang balatian. Tumar kamo kanunay sa Imbi Malunggay Capsule alang sa ligon o himsog na paglawas. Walay side effects, why overdose kay 100% pure herbal. Ang Imbi Malunggay Capsule, usa kini ka multivitamins, tugod sa minerales ug puno sa medicinal qualities ang mga sagol. Makalig-on sa immune system, malikayan ang ubo ug sipon, makapaubos sa high blood pressure ug diabetes, mubatok sa cancer, makaayo sa sakit sa tuhod, lutahan ug ubang parte sa lawas kining arthritis, makaayo sa sakit sa ulo, hilanat ug hubat, makapanindot sa panit kay mohamis ang kutis, makapatinaw sa kuwap ug hanap nagpananaw nga mga mata, makalikay sa mga bitok, makatabang sa pagkatulog, pagganas, kaon, makaayo sa ulcer, makaayo sa tanang matang sa samad, nuka, mga skin diseases, makahilis sa mga bukol-bukol,
Makatabang sa sexual function kay duna kini sagol nga ginseng kana sa pakigilawas. Makadugang sa semen count, mo active ang binhi, posibleng manganak katong magtiayon nga walay anak. Makadugang sa gatas sa nagpatutoy nga inahan. Taas og alkaline, malikayan ang tanang sakit. Kumplito sa papilis, dunay license to operate, aprobado sa Bureau of Food and Drugs. Kini si Cesar Albor. Kung construction supply kag materyales ang ginapangita, mga labs, hindi na magproblema. Ari na ang Area 5922 Trading. Area 5922 Trading. Kompleto sa tanan nga mga basic construction materials nga kinahanglan mo. Kasubong sang plywood, PVC doors, panel doors, water tank, pressure tank para sa imo water project, toilet bowl, tanan nga klase, kag tanan nga sizes sang tiles. Kompleto sa tanan nga basic plumbing accessories kag construction supply. Gani mga labs, magbisita na kag magpamalaklon sa Area 5922 Trading. Area 5922 Trading. Located at Vasquez National Road, Barangay 1, Hinubaan, Negros Occidental. Area 5922 Trading. Bago, kumpleto, barato. Do it yourself and make your dreams come true. Together with Area 5922 Trading. Area 5922 Trading. Bakal na! Hello mga labs! Masami sa aton nga kung home appliances ang paghahambalan. Gusto naton mapag-on. Nami kag elegant ang design. Home appliances nga shoot ang presyo kag swak sa dasigay kag convenient nga lifestyle. Home and kitchen appliances ang ginapangita mo? Worry no more. Solve na ang problema mo. Ginapakilala Zia Appliance Center. Zia Appliance Center. Zia Appliance Center. Kumpleto sa tanan nga mga basic home entertainment kag kitchen appliances such as microwave oven, LPG burner, o kon gas stove, blenders, rice cooker, coffee maker, oven toaster, electric fan, electric flat iron, electric kettle, o kon heater para sa madasig nga pag-enjoy sa inyong manamit nga kape. Steamers, astig kag elegant na ang living room o kun ang sala sang imo balay. Bangod available na ang Astron Android-powered digital smart TV, washing machine, Bluetooth speaker, amplifiers powered by DB Audio Quality Sound, DB Audio speakers, transistor radios, equalizers, kag madamo pa. Gani mga labs, bisitahin na ang pinakabag-o nga appliance center sa lugar. Zia Appliance Center. Zia Appliance Center. Zia Appliance Center. Ara sa sulod sang 1-2020 Zia Corporation Building, atubang sang Zia Hardware. Enjoy life to the fullest with convenience at Zia Appliance Center. Bakal na! It's so Nandito na, bago, epektibo, garantisado na herbal ngayon, Imbi Malunggay Capsule na makalunas sa iba't ibang karamdaman o sakit, pangdagdag sa bitamina at minerales para sa kalusugan at sigla ang katawan. Walang side effects, walang overdose dahil 100% pure herbal. May kasabihan, health is wealth, kaya alagaan ang katawan sa paraan na uminom araw-araw ng Imbi Malunggay Capsule. Ito po si Cesar Albor. Kapartner Balita at iba pa. Kapartner sa pagbabalita, kapartner sang syudad kag banwa, kapartner sang barangay, kag kapartner sang pumuluyo. KB Kapartner Balita at iba pa. Mga hitabo kag opinyon, komento o suwestyon. KB Kapartner Balita at iba pa.
inyo nga anchorman, kapartner Kenneth Perez. Good morning, good morning, good morning, good morning. Welcome naman dre sa aton nga programa Kapartner Balita at iba pa. Good morning mga palangga. Good morning mga kasulab, mga kasolid, Lovely News FM supporters. Good morning mga palangga, mga kapartners. Mga tagpalaman din naton diri sa 96.7 The Lovely News FM. Pizza 18 sa bulan sang Oktubre 2023. Ano bala ini ka-importante subong adlaw? Ano bala ini ka-importante sa mga kandidato para sini nga palaboton nga eleksyon Barangay Ansangguniang Kabataan Election 2023. Hindi naging mapunggan ang permi gina-postpone, permi gina-reschedule ng eleksyon. Kay buwas nga adlaw magasugod na ang kampanyahanay. Kamusta na kamo dira? Ready ng tanan? Yon, sige po, no, good morning gid sa aton diri nga station manager Sir Saldi Reliquias. And of course sa aton pinalangga nga mayor, ang mapisa naton nga Mayor Dap Anthony Vidora Sagar Reliquias. Kakaupod sa nga pwersa sang Wandas 2020 SIA Corporation. Good morning dira sa inyo. Yon sa mga staff diri sang Wandas 2020 SIA Corporation. Good morning. Yan, good morning man sa aton mga live viewers. O, kita mo si Ma'am Nini Cordoba aga, pabugtaw na nasa subong. Basta mag-amo ni oras gani mga 6 or 7 o'clock in the morning dito sa Uman. Ma'am Nini Cordoba sa niya, breakfast tayo kapartner Kenneth, cornflakes. Bawsan na all cornflakes. Cornflakes. Good morning mga palangga, good morning ka partner Kenneth, pa-shout out sa tanan nga tagpalamati sang 96.7 The Lovely News FM. Lalo na sa mga gwapa kagwapo nga pumuluyo
sang dalagumay sa upod ko din si Ganda JJ sa tanan nga sulabs. Langga Mads, Balalili, Papa Jolito Payay, Sir Eugene Malati Lisas, Junior, Ma'am Dina Padriki Lisas, Sir Amer Matugas, Mang Jessica Tihares Samura, Pang Judy Luton, Pang Judy tapos Luton at Pang Andrew, Mang Estribalin, Mang Vigian Celestial. O bago ni subong nasulod man sa aton nga sa GC sang mga kasulabs. Kag kay Baby Tia ang cute. Di na to. Ang Baby Tia ang cute na baby ng sulabs. God bless to all of us. Pa-shout out kay sa gwapo kag mabuot na pisan nga kapitan. Doc Gilbert Cordoba kag sa tanan nga kagawad kag kay kagawad Idita Takdoro, ingat kamuda tanan. From Nini Cordoba. From Andro Mangilan Villarusa, good odto ka partner ti wala gid ta da. Ayan, partner Andro, wala gid ta da. Yon from Ma'am Dina Padriki Lisas Dan, share ka partner, pa-shout out. Ang gabi ang message yung pa-shout out. Damadulaan matatingog ba? Sa Amon Maninoy, kagawad Ati Tikling, kag Ronnie Rosso sa Susina. Isa kag duwa sa puso namon, one inubaan, asenso talaka gaynon. From Russell Filoriana Moranta, sir mayong odto, pa-shoutout gali sa akon mga upod sa Sipalay City, Bantay Dagat. Ano ko napindutan ko, kadlaw man to yaman. Yon, thank you so much Russell Filoriana Moranta. Permigi sila nagamonitor, kag sa mga nagamonitor manda. Partner Russell, i-inform sila. Follow sila kag like sa 96.7 The Lovely News FM sa Facebook para mag-greet ka sa ila, mabatian man to nila. Nagalibot subong sa kadagatan. Uy, ara ka mo sa kadagatan, subong. Along-along ka mo sinada, along-along ka mo sa dagat. Yon sa aton mga listeners draya sa inyong mga radyo, pwede ka makatext sa aton hotline number sa 0997-5522440 kag 0963-167-4040. Espesyal ang ining adlaw mga kapartner. Tungod kay espesyal ini. Espesyal ini sa mga kandidato kay preparasyon para sa buwas nga eleksyon. Sa buwas gali nga campaign period. So excited na si kapartner Kenneth siya mag-eleksyon may nag-message di dayo no. Ano na da kasadya, ay ambot na lang gid. Pakusog-kusogin nyo da ba yung mga radyo para damo pagin makabati. From Russell Filoriana Moranta, sige ka partner, ari kami sa subong sa dagat. Along ka mo dira, along. Okay, tamo aras lang sa kadagatan. Russell Filoriana Moranta. Nicole Payos Manigos, good morning partner. Pa-shoutout lang kuda sa mama ko Virgie. Dira sa Purok Tumpok, Barangay Wasag. Zone 1, Barangay Nabulao. Barangay Nabulao gali partner. Nicole Payos Manigos. Yan sa mga bago natin mga viewers. Live kita diri sa 96.7 The Lovely News FM. Ang radyo nga wala liso-liso. Yon, may manda nga aga sa mga listeners naton dira sa Crazy Crunch. Juicy in the inside, crunchy in the outside. Crazy Crunch ang jabi ng bakuyangan. Ayun. Kung gusto nyo ba magkaon sang manamit na fried chicken, bisitahin nyo na ang Crazy Crunch mga kapartner.
Yan, partner Eugene, good morning. Kapartner patamyaw sa tanan nga Sulabs, Ma'am Nini Cordoba, Ma'am Matt Palalili, Ma'am Estibalin, Ma'am Joy, Ma'am Gian Celestial, Sir Loton Bangis Holdem, Papang Dilito Payahay, Tiyay Iyeng, Tiyay Nori, kag Samon Maninoy, Kagawad Ati Tikling, Kagawad Ronnie Rosos Asusina. Salamat. Yon, good morning man ka John Vera Placido. Ari sa diyo naglabay kita sa aton nga ari sa di kagina sa aton istasyon. O bisita na sa di kada aga. Good morning man dira sa Mayor's Office kay Ma'am Betty, kay Ma'am Jolie May, kay Ma'am Chinchin, Ma'am Yvonne, kay Ma'am Lini, kay Sir Binat dira. Mr. Binat. Yan, partner nato na Ramer Matugas. Amo mandra sa Dial Dap, head sa Dial Dap si partner nato na Roem Junaldo, aka Wawi Di Guzman. Live na live kita mga kapartner sa RCS News and Rescue, IMN News. Isa sa mga sister Facebook page sang 96.7 The Lovely News FM nga mag-atag sang news and information to all Filipinos worldwide. Ayong otto kapartner, musta ka na? Ari, okay. Okay pa sa alright, Mats Balalilhi. Yon mga kapartner, na available na galing MV Malunggay Capsule. Bao pilaman ka adlaw na out of stock ang MV Malunggay Capsule sa Lovelands Pharmacy kag Jobs Pharma. Tungod kay grabe ka-demand subong sa maklanay sang MV Malunggay Capsule. Buot siligon nabatsagan na gid nila, nabatsagan ginilang ka-epektibo sang MV Malunggay Capsule. Kanami mga kapartner, biskan sa mga katigulangan, istoryahon mo parte malunggay, masilinggit sila yung epektibo. Kapiar ka mo sang malunggay nga dahon. Kung mapilas ka, anong ginakuha mo? Dahon sang malunggay. O di bala? Grabe ka epektibo sang MV Malunggay Capsule. So sa nakapangitada sang MV Malunggay Capsule, available na subong sa Lovelands Pharmacy kag Job sa Pharma mga kapartner. Ang kanami siningadaan bala nyo sang MV Malunggay Capsule, ang mga benepisyo niya sini multivitamins and minerals. May-ari pag inisano, ginaprotektahan ang immune system, makalikaw sa mga ubo kag sipon, makakontrol sang blood pressure kag diabetes, makabulig man sa may mga kanser, nagapanami sang gatas sang mga ginikanan nga nagapatiti, o bawal ang iniya inumon sa mga nagabusong. Pero sa nagapatiti mga kapartner, nami inisa kay nagapadamo sang gatas, nagapagwapa pag ini, kag nagapanami isang imo nga pananawan sa imo nga mata kag sa imo nga panit, nagapamis ang kutis. Kag makalikaw man ini sa sakit sa tuhod kag arthritis, nagapanami man sang tulog mga kapartner sang MV Malunggay Capsule, nagapagana sa pagkaon, malikawan ang ulcer sa tiyan. Nga ang malikawan yung gini ang ulcer sa tiyan, kapasintabi lang da sa mga nagakaon subong. Tested and proven niya mga kapartner. Testing bala inom 3 times a day within 1 week. Within 1 week testing Kung isa ganit 3 days pa lang mabatsagan mo na. The normal mo ba lang inabatsagan, nag-routine ka sang imo nga area. Pasintabi lang sa mga nagkakaon dira. Kung isa mag-area ka, ang routine mo na, kada magligo ka, area ka. O, ma-deposit.
Pero you know what mga kapartner, o paano matyagang epektibo ining mahimbi malunggay capsule? 3 times a day or twice a day inumon mo, within 3 to 6 days or 7 days, mabatyagan mo nga biskan hindi ka mag-deposit, ma-deposit ka gidya. Subot silingon, nagapalimpyo sang higko sa aton mga tinai. Kaya mo gidya mabatyagan nga dalon, hindi man sila nga magwigit-wigit kada kon sa diin nga mag-deposit, no? Pero dalon niya ka sa manaming nga lugar, kag didto ka na ya mag-deposit. Amo na mga kapartner, ang kanami sinik epektibo. Sang imbi malunggay capsule. Mabatyagan mo gidya dayon ang epekto. Amo nakita mo nagakaubos ng imbi malunggay capsule diriya sa Lovelands Pharmacy kag sa Jobs Pharma, kag sa iban pagidang ang mga butika. Tungon sa ka-epektibo na eksperyensyahan na nila sa malawig na tinion nga nagainom sang imbi malunggay capsule. Di ka magbakal ka mo gani sa Lovelands Pharmacy kag Jobs Pharma, iambal nyo gid imbi malunggay capsule. Ang kanami sini mga kapartner kay approve sang Bureau of Food and Drugs Administration, FDA approved kag halal certified. Amo ni kanami sang bulong kag may ara gid siya permit nga mabaligya sa mga butika. Dugang pag sini mga kapartner sa mga kalalakian, makakatulong nagatag sang sexual function kag makahatag dugdagdag sang semen count. Makabulig man para malikawan ang sakit sa ulo, hilanat kag hika. O makalikaw man sa mga bulati kag makahatag sang taas nga alkaline kag makalikaw sa mga masakit mga kapartner. Imbi malunggay capsule, ang kanami sinikay barato lang, tapulo lang yung kapisos. Makabakal ka na 3 times a day, kung gusto mo twice a day, makabudget ka, ang epekto ya kanami, no? Imbi malunggay capsule mga kapartner. Awarded ni sa as best malunggay capsule manufacturer 2015 ang imbi malunggay capsule. Yon from Eugene Malati Lisas. Mapapa-crazy ka sa sarap ng Crazy Crunch, juicy in the inside, crispy in outside. Kag sa Nicole's Eatery, ang saboroso nga pagkaon kanamiton tilawi kay madimat ka. O mahapit tada bala sa Nicole's Eatery. Kay madimat kuno siling ni partner Eugene, no? Yon sa Nicole's Eatery sa mga nagapamati dira. Mailan na nga pagpamati, gaunay ginapirmiya sa 96.7 The Lovely News FM. Ang Nicole's Eatery sa Uroonhan ng Sinada. Ara dira si Tatay Turing or si Sir Turing Custodio nga nagapamati dira sa may Bailon Glass. Believe ko na sa Bailon Glass dira, Kaya ila radyo ya, kuha na ya, antik na ang radyo. Pero kusog-kusog yapon ang 96.7 The Lovely News FM. Madamo gid dira salamat sa Bailon Glass mga kapartner. From Loton, Bangil, Soldem, good noon, kapartner Kenneth, kamusta na? Pa-shoutout ko na sa sulid ng mga kasulabs, mga gwapahan, Ihada, Mads Balalili. Ihada, Mads Balalili. Mang Dayna Padriki Lisas, Mang Estebalin, Mang Vigian, Celestial, Ate Sista, kag Mang Nini Cordoba. Tita Iyeng, kag sa mga gwapuon, Pang Jolito, Payay, Pang Andro, Pang Eugene, Papa Ken, Kuya Judy, kag siyempre sa imo liwat gwapo nga kapartner. Thank you so much. Ay. Gwapo gidya. Gwapo nga kapartner kag labi man gid sa akon kapartner. Yon gwapo Loton na. Keep safe kita tanan, one hinubaan. Oy abaga naton ha. I-guess naton diri si kapartner Loton magabot from Saudi Arabia. Magapuli sa diri basi makaingabot ni sa Huba-Huba Festival. Aton nga kasulabs OFW. Partner Loton kadto ka sa station mag-program ko ha. Paop na na kita diri live. Para ikaw di mabasa pod sa akon, mabasa ka sa mga naga-shout out. Isang una ya subong yabi ako nagabasa shout out. Inabasa ko imo shout out. Magpuli ka di ikaw basa sa imo shout out. April Ann Camiron Juarez.
Good morning, Idol Kenneth. Pa-shout out sa classmate ko dyan nga nag-run Barangay Kagawad, Joseph Ejercito Saluba. Ati Tikling, Takdoro, Kagkap, Dukdok. Salamat, God bless. From Canada. All we are from Canada, April Ann Cameron Juarez. Thank you so much for watching. From Mats Malalili ka partner pa wash out. Wash out na. Sa tanan nga mga kasulabs, ka-partner Kenneth Perez, Ramel Matugas, a.k.a. Papa Ken, Jessica Tiare Zamora, a.k.a. Atisista, ba kumplito gidya? Kaya tamay mo kay kumplito nyo gid basahon tana para sa inyo Bong Tapang Kalunya, a.k.a. Kuya Judy, Maninoy Loton Bangis Soldem, Langga Nini Cordoba, Estebalin, Paring Jolito Payahay, Papang Eugene, Malat Elisas Jr., Mamang Dayna Padrick Elisas, Chong Andro Mangilan, Villaros Vigian, Tia Iyeng, Jenny Jane Garcia. Salamat ka partner. Yan. Jenny Jane Garcia, Purok President sang Sampaguita. May taong mabilis mahulog ang loob mo pero bigla ka na lang iiwan. At kung saan nakalimot ka na, saka magparamdam, mayong otto hinubaan. Temprano pa, hugot na partner Loto na. Pa-shoutout ka partner Kenneth, wala gito do. From Dolores Matugas Disikan. O sila ni Mats Malalili, aga pa sila. Thank you so much Loton Bangisol Dem from Saudi Arabia. Dan share and like a partner. O thank you so much Loton. Madamo pa tada tani mga followers or mga viewers from Saudi Arabia. Yan from my partner Donald Ampier, mayong otto ka partner sa tanan nga tig Palamati. Kag mga viewers watching diri sa Talakagay Baptist Church. Opod ko diri si Pastor Dexter nung Boboy at Sinuba, Ma'am Janisa May Nakar. Yan sa parol and provision in charge sa Sipalay City. Bago lang miabot alin sa Purok Sampaguita, tutong Talakagay nag-clean up drive. Ay nag-clean up drive ka mo, opod ang parol and provision partner. Participan mo yung unto sa tanan. Nag-live ka, Pastor? O partner nato na mera ampero na lipat siguro mag-live ay. From Loton, pa-shoutout ko da ka partner sa Bailon Glass Labinagid kay Nong Lando Bailon. Keep safe. Pirmi sa kapamati, partner. Dahil na Padrick Elisas, mag-guest ang celebrity Kasulabs. Sir Loton Bangis Soldem sa 96.7 Abangan. Matcher kami nga mga sulabs. Mats Malalili yung nagkakape yung nagkakape ka lang tapos nalasaan mo yung pait at sakit na ayaw mo nang balikan. Ay, gabi. Ala, aga pa, hugot na. Kaya biyatag mga mubihugot para sa mga politiko, para sa diya. Hugot, anay pang politiko, be. Ayay, makita na gid ko si Nini Cordoba sa Iyasipi. Ay, kasadya kay Sir Loto na. Erwin Gento, shoutout na kay Ray Topaz, kag kay Boy Lupiga. Kag mayo manda nga udto kay kapartner naton, migo naton Dodong Gento sa Barangay Dosa. Mats Malalili, Dan and share na kapartner, thank you so much. April Ann Cameron Juarez, Bugtaw, Talakagay non. Kapdokdok aton suportahan. Kagawad Joseph Ejercito Saluba. Ati Tikling Takdoro, God bless. Vote wisely. Thank you, Idol Kenneth. God bless again. Thank you so much, April Ann Cameron Juarez.
From Tata ka partner, pa shoutout sa kumari ko nga gwapa Mads Balalili kag sa family kayo sa Barangay Talagagay watching from Pandi, Bulacan. Salamat ka partner Kenneth Perez. Thank you so much sa Tata. Alright mga kapartner, standby kita. Magapalabot kita na isang malipot ng mga panumdom, mga tigsakdag sining aton nga estasyon. Sining aton nga Uragwagan 96.7 The Lovely News FM. Pagkatapos sining mga partner, magabalik kita. Kag magatag kita sa pila na lang ka mga balita. Then right after that mga kapartner, abangan ninyo Abangan ninyo ang programa ni Pastor Aldrin Arus sa Jesus ang Kapawa. Ari na, antes ko magkadto sa aton commercial break. Siling ni Loto, no? Partner Loto, siling niya, politiko ka ba? Niya, bakit? Ang ganda kasi ng mata mo, kurap na kurap. Kuwang-kuwa. Alright, thank you so much. Standby kita mga kapartner. This portion was brought to you by Lovelane's Pharmacy. Para sa doktor's prescribed na bulong, Lovelane's Pharmacy lang ang isa sa masaligan. Lovelane's Pharmacy, located along National Highway, Barangay Bakuyangan, Hinubaan, Negros Occidental. Lovelane's Pharmacy, ang butika nga may kabalaka kag pagbalangga. That song was brought to you by Zia Appliance Center. For home and kitchen appliance that fits to your budget, Zia Appliance Center, located along National Highway, Zone 3, Barangay Bakuyangan, Hinubaan, Negros Occidental. Zia Appliance Center. This music segment was brought to you by 1-2020 Zia Corporation. Balaklon sigurado, kumpleto barato. Located along National Highway, Zone 3, Barangay Bakuyangan, Hinubaan, Negros Occidental. 1-2020 Zia Corporation. Aniana, pag-o, epektibo, garantisado. Imbe Malunggay Capsule, ang labing popular nga herbal karon nga nakaalim sa daghang balatian. Tumar kamo kanunay sa Imbe Malunggay Capsule alang sa ligon o himsog na paglawas. Walay side effects, why overdose kay 100% pure herbal. Ang Imbe Malunggay Capsule, usa kini ka multivitamins, tugod sa minerales ug puno sa medicinal qualities ang mga sagol. Makalig-on sa immune system, malikayan ang ubo ug sipon, makapaubos sa high blood pressure ug diabetes, mobatok sa cancer, makaayo sa sakit sa tuhod, lutahan ug ubang parte sa lawas kining arthritis, makaayo sa sakit sa ulo, hilanat ug hubat, makapanindot sa panit kay mohamis ang kutis, makapatinaw sa kuwap ug hanap nagpananaw nga mga mata, makalikay sa mga bitok, makatabang sa pagkatulog, pagganas, kaon, makaayo sa ulcer, makaayo sa tanang matang sa samad, nuka, mga skin diseases, makahilis sa mga bukol-bukol, makatabang sa sexual function kay duna kini sagol nga ginseng kana sa pakigilawas, makadugang sa semen count, moaktive ang binhi, posibleng manganak katong magtiayon nga walay anak, makadugang sa gatas sa nagpatutoy nga inahan, taas og alkaline, malikayan ang tanang sakit, kumplito sa papilis, dunay license to operate, aprobado sa Bureau of Food and Drugs. Kini si Cesar Albor. Kung construction supply kag materyales ang ginapangita, mga labs, hindi na magproblema. Ari na ang Area 5922 Trading. Area 5922 Trading. Kompleto sa tanan nga mga basic construction materials nga kinahanglan mo. Kasubong sang plywood, PVC doors, panel doors, water tank, pressure tank para sa imo water project, toilet bowl, tanan nga klase kag tanan nga sizes sang tiles. Kompleto sa tanan nga basic plumbing accessories kag construction supply. Gani mga labs, magbisita na kag magpamalaklon sa Area
5922 Trading. Area 5922 Trading. Located at Vasquez National Road, Barangay 1, Hinubaan, Negros Occidental. Area 5922 Trading. Bago, kumpleto, barato. Do it yourself and make your dreams come true. Together with Area 5922 Trading. Area 5922 Trading. Bakal na! Hello mga labs! Masami sa aton nga kung home appliances ang paghahambalan. Gusto naton mapag-on. Nami kag elegant ang design. Home appliances nga shoot ang presyo kag swak sa dasigay kag convenient nga lifestyle. Home and kitchen appliances ang ginapangita mo? Worry no more. Solve na ang problema mo. Ginapakilala Zia Appliance Center. Zia Appliance Center. Zia Appliance Center. Kumpleto sa tanan nga mga basic home entertainment kag kitchen appliances such as microwave oven, LPG burner, o kung gas stove, blenders, rice cooker, coffee maker, oven toaster, electric fan, electric flat iron, electric kettle, o kung heater para sa madasig nga pag-enjoy sa inyong manamit nga kape. Steamers, astig kag elegant na ang living room o kung ang sala sang imo balay. Bangod available na ang Astron Android-powered digital smart TV, washing machine, Bluetooth speaker, amplifiers powered by DB Audio Quality Sound, DB Audio speakers, transistor radios, equalizers, kag madamo pa. Gani mga labs, bisitahin na ang pinakabag-o nga appliance center sa lugar. Zia Appliance Center. Zia Appliance Center. Zia Appliance Center. Ara sa sulod sang 1-2020 Zia Corporation Building, atubang sang Zia Hardware. Enjoy life to the fullest with convenience at Zia Appliance Center. Bakal na! It's so Nandito na, bago, epektibo, garantisado na herbal ngayon, Imbi Malunggay Capsule na makalunas sa iba't ibang karamdaman o sakit, pangdagdag sa bitamina at minerales para sa kalusugan at sigla ang katawan. Walang side effects, walang overdose dahil 100% pure herbal. May kasabihan, health is wealth, kaya alagaan ang katawan sa paraan na uminom araw-araw ng Imbi Malunggay Capsule. Ito po si Cesar Albo. Oras sa Pilipinas, 53 minutos na nakaligat sa takna ang alas 11. Sa gyapon mga kapartner, ikaw nagapamati. There is a 96.7 The Lovely News FM. Ang radyo nga wala liso-liso. Sa gyapon nagapamati ka diri sa aton nga programa kapartner Balita at iba pa. Partner Balita at iba pa. Kamusta na ang inyong preparasyon? Kamusta na ang preparasyon para sa pagsugod sa kampanya Buwas nga Adlaw? Isa na lang kadlaw, kampanya na. Napreparar na bala mga materyales? Napreparar na ang ruta kung diin ka makadto? Kamusta ang yuhom? Kamusta ang baba na preparar na? Kamusta yung yum-yum ng mga smile dira? Na preparar na? Masugod boss! Malipayon ang tanan. Masugod boss!
madeklarar ini sa bilog nga Pilipinas. O si kapartner Kenneth lang madeklarara. I-deklarar ni kapartner Kenneth, ako lang yung magadeklarar. Buwas nga adlaw is a friendly day. Oh, friendly day, boss. Ano pagid pwede matawag nga friendly day, smiling day. Amo na amo takto mo na nga mga title. Ano pagid parentihanay day. Ay, ambot. Ara na. Buwas nga adlaw ang tanan parentihanay. Buwas nga adlaw ang halos tanan naga-smile. Buwas nga adlaw ang halos tanan friendly. Kontra nay mga muda, friendly gyapon na. Migahay miguhay ka muna gyapon. Nami tani tanan na lang adlaw may eleksyon no. Kay para ang tanan friends, relatives, wala na bala away how. Di bala? Kaparyos mo malang tani araw-araw Pasko para tanan na lang inapakita love. O di bala? Daw mo amo sina bala? Tibwaso, tanan abyananay na, tanan gahay hilo na, kibot ka lang na, galabay ka sa dalan o gapunggo ka sa dalan, may naga-wave sa imo. Tapos pagtulok mo siya, masiling ka dayon sa tupad mo, sinuto siya. Iambot lang, sinuto. Oh. Tapos mabalos ka man dayon, wave. Tapos mangguton ka sa imo tupad, tinga nagbalos ka, wave how. Di kay basi kilala ya ko, ari ma-wave man ko ha. Oh, yun. Good morning dira kay Mr. Loyal. Mr. Loyal, good morning. Ay, ambot na tanan na lang maginabyan nanay. Oh, ako lang yagyapon ng iyo sa inyo, makita nyo si kapartner Kenneth magalabay. Tawagan nyo lang kapartner. Basta nagtawag na nakapartner, alams na na iya. Buot silingon, nagapamati ka sa radyo o kung nagatanaw ka permi live. Tikon maka-timing ko na nga wala pa ko nakabuhilo, padlagan sa akon motor. Punduhan, tagid ka kakamustahon kag mapapicture ko sa imo. Ah, di ba? Tida mo na permi kada kibot lang ko na may mga dalabay o kung kisa nagatupong sa akon sa dalan kamasiling, partner, good morning. Ati alams nagapamati na sa radyo kaya nga akon ginambal ginasunod jagit. Bogduhan nyo lang kuya mga partner bis kan hindi taka mo kilala. Kay malabot ang adlaw. Nga pwede ko na yung mga timing nga magpundo sa inyo. Kag mga musta. Basi karon ko nakabitbit pa ko tayo karon dulce. Makatag pa ko sa imo dulce. Huwag na ko bi kabakal dulce. Kasi nagbakal ko sa damo pirmi nga dulce. Pirmi lang urot. Di one time nabakal naman ko liwat. May 3 kabilin na bilin sa ako. Na 3 kabilog na bilin sa akon nga bag. Kibot ko pagkaaga, damo na ko subay. So dapat gali uruton ko gidayo, may nabilin pa nga 3. So amo na no. So bugno-bugno lang amo kay kapartner Kenneth. Ore naman yung scam naman, dintong scam to. Na, wakal scam, ayaw scam mo. Lain naman galit niya nga scam. Abi ko na muning amuni ang kwan, ang viral, blasubong ang ginawakal nga scam. Nga kuno scam. Ore yaw, balita na to, nanay palabot. Reklamo sa PNP recruitment scam, nagsaka na sa 16 kabilog. Nagdangat na sa 16 ka mga reklamo ang ginpasaka sa kapulisan patok sa mga responsable sa mga PNP recruitment scam. Suno kay Police Major Rowan Darrell Nigos, Public Information Officer o kon PIO sa Negros Occidental, Police Provincial Office o kon NOCPO, na file na sa mga piskalya ang mga kaso kag nagapadayon pa ang investigasyon. Ginaulat paman sa kapulisan ang mga magpapanaog sang sabwina ang korte sa mga ginpasakaan sang reklamo. Dugang paninigos kalakip sa mga ebidensya nga ginpresentar sa piskalya ang apidabit sang mga tagreklamo.
Nagapati naman ang nokpo nga mahimo magdamo pa ang tagreklamo. Batok kay La Castillana, SB member. Nat Dumagit kag Mary John de los Santos. O sila yan ni Mats Balalilio. Huwag kayong mangako kung hindi nyo kayang tuparin para na sa mga politiko ka partner. Aray. Lagi ka muna puro pasalig, hindi nyo man matuman. O amo ni tandaan nato na. Hindi ba lang mga politiko nga nagapungko subong? Tapos nagpadlalaga naman liwat? Tapos nagapuro pasalig? Kung pamatsyagan nyo, daw puro pasalig lang gapon, nga butuhon nyo pa na. Nagpasalig na sa ganang legal, ginboto mo, nagdaog. Tapos subong mapasalig naman liwat. O mo man na sa mga kagawad, iski chairman, iski kagawad. O si Leron Leron Sinta. Shout out sa gwapo kag mapisan nga SK sang barangay 2. Dodong Joben Ginto. From Luton, Bangil, Solden, politiko ka ba? Okay, namasa ko na ginano. Namin, ho? Politiko ka ba? Bakit? Ang ganda kasi ng mata mo. Kurap na kurap. Kurap na kurap. Buwas! Buwas! Campaign period na. Amo na guro yung babangkot ko sa politiko, maglabay sa ako, no? Ang balong ko sa politiko ka ba? Tapos masabat sa na yun, bakit? Ang cute ng mata mo. Kurap na kurap. From Regina Bros Bartolome Mayong Otto, sir, watching from Bulwangan. Yon, Ma'am Regina, good afternoon. O, good noon na. O, excited na ko. Buwas, bantayan nyo mga kapartner. I-post na ito na. Ang aton nga Reporters Chronicle. Another episode. Sa handom kag tinutuyo ni Mayor Dap Anthony Vidaura sa Gariliquias, nga laputon gidyang tagsa kaog saran sang tagsa kay Nubanon. Gintaklad naman naton mga kapartner ang manlawaan. Lakton mo 3-4 ka oras. Daw wala na gidyadalan. Pati talamnan niya kahon ginalatayan sang motor mo. Lakton mo, lawig pang lakat kaysa sakay sa motor. Nagkandak dito mga kapartner for 27 years. Sumo sa Purok President. Nga for 27 years nga Purok President ko diri. First time nga ginkadtuan sang doktor. First time nga nakapacheck up ang iban nga mga pumuluyo. Kag dito nagpasalamat gid sa kay Mayor Dap Anthony Vidaura sa Gariliquias. Nga kon sa diin. Sa andom kag tinutuyo ni Mayor Dap nga labuton ang ogsaran sang tagsa ka pumuloy sang Inubanon. Nagpalabot dito yan, doktor mismo nagkadto dito ay nag-check up, nagatag bulong. History naman ina. Upod naman kita dira sa pagsulat sang bag-o nga kasaysayan sa Banwa sang Inubaan. Nakaupod naman kita dito another kasaysayan. Nagligad si Miko, ginlakat naton 3 ka oras. Pabalik 3 ka oras. Ang manlawaan naman niya 4 ka oras. Dala na dang sakay sa motor. Pero malawig pa, isip-isipon naton go 3 ka oras ang sakay, ang lakat. 1 ka oras ang sakay sa motor. Rumahan na lang daw isa makasakay ka sa motor, medyo makapawayway ka kadali. Pero you know what mga partner? Ambot na lang. Kung may imagine nyo lang mga partner nga gasaka ka sa taas-taas nga bukid. Nga paglabot to, abi mo, ara ka na sa punta, hindi pagali. Hasta nga maisip ka na lang tag 10 step para hindi ka magabihan. Kaya kung mapundo ka pa huway, basi dugang kapoy mo. Sige na mo, isip ka 5 seconds pa huway, pagkaduga-duga, isip ka naman 10 step pababaw. Dayon break ka naman, dayon 10 step naman liwat. Para lang mamatamat sa dalayon makalabot kagid sa babaw. Ina, sa handom kag tinutuyo ni Mayor Dap Anthony Vidaura sa Gariliquias, nga makalabot kajang serbisyo. Imagine for 27 years, wala to kagiya check up, wala to kagiya labot mo doktor,
tungod siya kay Mayor Dap nakapalapot dito. Balan nyo mga kapartner, si Mayor Dap isa ka nurse. Di ang isa sa mga ginapaminsan gid sina ang ikaayong lawas ng tagsa ka pumuluyo sa Inubanon. Amo na ang naging kamandya gid kay Dr. Jose Maria Perez. Believe man ko kay Dr. Jose Maria Perez. It so happen parehas pa kami apelido nga duwa. Aban sila ni sa gamay sakon paligo mo. Yon. Lapoton niya gidya tungod kay sila ipamangkot ko sa nga dok ngari kani sa bukid. Inya isa ini sa mandatos ni Mayor Dap Anthony Vidara sa Gariliquias nga ipalabot ang serbisyo medikal sa tagsa ka Hinubanon. Amo na mga kapartner kamo ding mala sa patag. Kung gusto man mga ibulig, tawag lang sa dial Dap wala gid problema. Kay buligan gid kamo. Promisos Miguel Salinas. Good noon ka partner, pa shoutout gali sa taga Gutsanko Enterprises nga permigid ka pamati partner. Kag sa tanan nga kapamati sa 96.7 Dalabli News FM. Thank you ka partner and God bless. From Regina Bros Bartolome, shoutout kuman gali ako ni na Blos nga birthday niya subong. Giselle Bartolome, happy birthday. Ika 5 years old dyan ni guro nga birthday. Sa kapi ko lang naramdaman ang init na sayo ko dapat maramdaman. O, harap pagidugot naman, oh. Sayo ko naman naramdaman ang pait na dapat sa kapi ko lang maramdaman. Ilongga cute. Sino mo na ginapalabot? O, harap pagidyaw. Sasakyan ka ba? Nga, bakit? Kasi lagi kang may reserba. Yan, from tayo na Padriki Lisa, siling nga kay Luton. Sa Love and Life kamo guest pagid sir para inyo istoryahan ni Ma'am Nini about sa love. Ikaw si Kuya Judy, si Ma'am Nini naman si Ate Sista. Kuya Luton kag Ate Nini sa Love and Life Confession abangan. Yon, alin kay Sir Loton, siya bakit mag-apply ka trabaho, may age limit pa. Bakit sa politika, amoy lupa at palaging kurakot na pwede pa. Sabi no? Kilala kanya pag campaign period, pag nakapungko na di ka na kilala. Naamo man ginang katabo sa mga politiko. Parente, nakapanyaga ka na. Sa tanan ko nga parente, kita ay kitabas, ginlista mo ko. Saling nga ginlista mo ko sa tupad pero sa iba mo itinupad. Mang Dayna Padriki Lisa sagad-sagad kagida. From Chunglao, Aligada. Good afternoon. Good. Odto ka partner watching from Barangay San Rafael. Oh ya, kagwapa kay agwapa. Ano tawag ko si Chunglao man? Gwapa kung gwapo. Oh, good gina si siling niya. Good odto ka partner watching from Barangay San Rafael. Chunglao Aligada. Oh, Chunglao Aligada oh. Ang mapisa naton nga abyan, Chunglao Aligada. Mga kapartner, wala nagkikita sang oras. Ato ni palabot ini yung katapusan natin nga balita mga kapartner. Kanami, pagidya sa nakita ko dire sa official Facebook page ni Mayor Dapo. O kanami sa picture, welcome Hinubaan. Tapos yung picturean niya nga daw naka-time-lapse. O kanami sa mga naglabay nga mga salakyan no, nga nagasigagid katahom. Siling naman niya sa nag-comment, ari kanami sa comment yo. I love our hometown Hinubaan. Thank you and congrats Mayor Dap for a remarkable leadership. God bless you always. From Pinky Ramirez Diliba.
Sang tinalikdan nga adlaw nag-courtesy visit no ang tagsa ka individual nga nag-donate sang duta sa Sitio Dalagumay, Barangay Talagagay, Road to Damutan for a much needed farm to market road project. Wow. Nag-courtesy visit sa opisina ni Mayor Dap Anthony Vidora sa Gariliquias. Kagin-welcome gid ni Mayor Dap ang mga nagdonal sa mga property para makatigayon sang Road to Damutan. Kanami lang gina-imagine ko lang kanami. Nagkadto kami nagligad sa Damutan mga kapartner, nangagi kami sa may Kanduni, Gatoslaw. Kanami isang dalan. Kaya gina-imagine ko pala mga partner nga may dalan na diri from Talakagay no to Damutan. Ay kanami nagit sa serbisyo nga mapalabot sa barangay Damutan. Kung gusto mo maglagaw-lagaw sa mga connected nga mga dalan, pagkadto Gatoslaw pwede ka nakalagaw-lagaw, saka ka to sa barko nga ara sa tunga sang bukid. Diba imagine no? Kage ang pinakanami pag idi. Nami ako di bilang sang reaction actually ni Mayor Dap. Kung makita niyo yung video mga kapartners ang na-approve ini ang road to farm to market road. Makita og samtang ginabasa babala ang approval. Nga manog tapos pala ang pagbasa sa approval, nag-una gid palakpak si Mayor Dap. Na-imagine ko lang ang halo bala sa iya, mixed emotion ina mong excited ka nga madayon na gid ang project. Nalipay ka bilang isa kay Nubanon nga may project nga matupa sa Inubaan. So, hindi ya bilang isa ka mayor, kundi bilang isa kay Nubanon nga inablang ang ka-excited mo nga madayon gid ang project. Kag suno pagani sa iya. Amo ni ang pinakadako nga pundo sa bilog nga Pilipinas ang farm to market road diri sa barangay Bakuyangan, barangay Talakagay going to Damutan mga kapartner. Makita naton balang sa nabilin nga mga obligasyon bilang isa ka mayor, gintingwaan gid ni Mayor Dap nga matigayon ini. Sa handom kag tinutuyo nga mangin isa naman ini remarkable. Mangin isa naman ini nga masulat sa kasaysayan sang banwa sang Hinubaan. Amo na pirmi ginaambal ni Mayor Dap. Opod kita sa pagsulat sang bag-o nga kasaysayan sa banwa sang Hinubaan. Di kon madayon na ina kay sila ni Mayor Dap, madayon na gini na iya by November or December no. I-turn over sa Malacanang ang ini nga proyekto. Kag by first quarter sang 2024 pagkasugda na ini, bantayan yung mga partner kay coverage tagid ini. Imagine guys, hindi lang niya bugal ni Mayor Dap Anthony Vidora sa Gariliquias ang aton pinalangga nga mayor kag young and active vibrant municipal mayor sa banwa sang Hinubaan. Kundi ikaw man mismo, kita man mismo nga mga kasimanwa diriya sa banwa sang Hinubaan. Ako, ikaw, kita tanan makabinipisyo sa sining proyekto nga magatupa na sa banwa sang Hinubaan. Wala bakit? Amo ni ginawakal ni guro nila nga wala kita do. Tiara amo na nga ko sa inyo good news. Gwapa ka partner, thank you sa pag-shout out. Ate sige, gwapa Chong Lao Aligada, ang gwapa kag mapisan sang barangay San Rafael. O sila ni Nini Cordoba, wow. Dami nyo palang plano, ba't di nyo ginawa nung nakaupo kayo ng 5 terms, tapos ngayon babalik kayo, ang dami nyo namang pangako. Amo na, Ma'am Dayna, nagpongko sila 5 katuig, tapos mangayo naman liwat sila ampo-ampo, kang magsiling butuhan nyo naman kami liwat, kaya mo ni muon namon. Hindi na. Hindi na, nag-ayo pagila si Partner Kenneth. Hindi na bala. Ina mga nagapanginto da. Ina nagapuro pasalig da. Bato-bato sa langit, ang matamaan wag lang magagalit. Trabaho lang po, walang personalan. Ito para sa inyo. Ari gali o.
Ariliwato. Ariliwato. Sakit-sakit ba? Sakit ina pamatian sa mga politiko nga ang ginapaminsar ilalang niya kaugalingon. Di ba? Pero kung politiko kaya nga serbisyo para sa pamuluyo, wala na yung pangagat ang ginapangwakal ni ka-partner Kenneth. Nagapangagat lang na iya sa mga politiko nga ang ila ginahimo hindi tampad para sa pamuluyo. Yon from Lini Di Catoria. Hi, good noon ka-partner Kenneth, kamusta? Yon, kamusta hidlaw man tada wala tada buro bisita bakad to ko da karon Yon, mayo gid nga udto dira no sa mga gapamati dira nagakaon dira sa Ivan Snack House dira sa likod sang Bantay Dagat. Yon, loud and clear gid kita daya permi. Wow, nami na kon maobra na ang dalan, di na maglubong sandal ko sa lutak pag magpuli ako. Nga din balay mo ni Cordobahaw, ara dira na yun sa may pakadto damutan. Wala nagigta oras mga kapartner. Sunod na programa, upon naton si Pastor Aldrin Aros sa programa si Jesus ang Kapawa. Mayong utulan na kay Manay Kati Arus, nagapamati kita sa subong. Mahilig pa man ako mag-walking kada aga. Adala gumay kagapuli. Ati masiminto na nada. Yon, dira sa Earn and Wins Barbershop. Madamong ging salamat. Bawi ko ba sa uruton. Taka mo shout out ang tanan nag-text diri Thank you so much everyone. Good morning, good afternoon, good evening sa atong mga viewers worldwide. And of course mga kapartner, follow man nato na official Facebook page IMN News. Mag-provide ina sa news and information to all Filipinos worldwide. Tata Galvis Tupas, pa-shoutout da kay Regina Brosi. Regina Brosi kung Regina Bros. Thank you so much, Tata Galvis Tupas. Thank you so much, everyone. Amigo na tundra security guard gali sa may terminal sa may Nubaan. Kag sa dispatcher dira no mayogin nga udto. From Eugene Malati, Lisas Junior Maninoy at Titikling kag Maninoy Ronnie Rosos sa Susina, one call away. Thank you so much, everyone. Anay naman kita liwat buwas, same time, same frequency. Ang radyo nga wala liso-liso, 96.7 na Lovely News FM. Hoy, abangan nyo gali sa uba-uba, excited na kita. May ara kita nga fun run. Ma-fun run kita, may lumba langoy. Damo-damo ipang-announce ko na di bala mga programa. Tapos may araman tasang The Voice of One Hinubaan. Wow, excited Tanan nga nag-ilintra sa tubalang video kit challenge, magasulod na sila sa performance nila sang The Voice of One Hinubaan. Wow. Excited na. Thank you so much everyone. Kita na naman kita liwat buwas. Palahi kita sa mag-follow, like, and share sa pila ka mga news and entertainment program sang 96.7 na Lovely News FM. Balita, kalingawan, kag pagpalangga. Ini si ka-partner Kenneth Perez, One Hinubaan. Kapartner Balita at iba pa. Kapartner sa pagbabalita, kapartner sang syudad kag Banwa, kapartner sang barangay, kag kapartner sang pumuluyo. KB Kapartner Balita at iba pa. Mga hitabo kag opinyon, komento o suwestyon. KB Kapartner Balita at iba pa.
Inyo nabatian ining palatuntunan. KB Kapartner Balita at iba pa. Tugtog sa liwat. This portion was brought to you by Lovelane's Pharmacy. Para sa doktor's prescribed na bulong, Lovelane's Pharmacy lang ang isa sa masaligan. Lovelane's Pharmacy, located along National Highway, Barangay Bakuyangan, Hinubaan, Negros Occidental. Lovelane's Pharmacy, ang butika nga may kabalaka kag pagpalangga. That song was brought to you by Zia Appliance Center. For home and kitchen appliance that fits to your budget, Zia Appliance Center, located along National Highway, Zone 3, Barangay Bakuyangan, Hinubaan, Negros Occidental. Zia Appliance Center. This music segment was brought to you by 1-2020 Zia Corporation. Balaklon sigurado, kumpleto barato. Located along National Highway, Zone 3, Barangay Bakuyangan, Hinubaan, Negros Occidental. 1-2020 Zia Corporation. Ani-ana, pag-o, epektibo, garantisado. Indi Malunggay Capsule, ang labing popular nga herbal karon nga nakaalim sa daghang balatian. Tumarka mo kanunay sa Indi Malunggay Capsule alang sa ligon o himsog na paglawas. Walay side effects, why overdose kay 100% pure herbal. Ang Indi Malunggay Capsule